Yaring mga dagko nga mga balita nga natipon no subong nga adlaw. Para sa mga headlines, pag-require sa mga kapitan nga magpasa sa boarding house inventory, ginalantaw. Mga irigasyon sa Region 6 masirado umpisa March 1 hasta April 30. P-General to hikers, hindi mag-campfire para makalikaw sa sunog. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Ang Iloilo City Government tagaplano nga mag-require sa mga kapitan nga magpasa sang inventory sa mga may boarding house sa ilatag sa mga barangay. Ang ini nga plano ang ginatan-aw nga makabulig sa City's Investment Services, Business Permit kag Licensing Division, Boarding House Commission kag Business Process and Licensing Division o kon BPLD sa paghimo sang database sa mga boarding house sa 7 ka distrito sa syudad sang Iloilo. May ara na sang na-record nga 18,987 boarding houses sa 7 ka distrito sa syudad sang Iloilo suno sa report sang BPLD. May mga 15,700 boarding house nga nag-renew na sang ila business permits. Ang mga natigayon nga 3,000 ka wala ka nagarehistro nga boarding house sa syudad, mahimo nga may mga aplikasyon nga nagpadayon o kung nagapangita pa sa kompleto nilang mga kinahanglanon. Nakabaton ang opisina nilaw sa 150 ka aplikasyon para sa renewal sang permits matapos ang operasyon na batok sa mga wala na rehistro nga boarding house sa mga distrito sang La Paz, Haro kag Mandurriao bangod man sang sunog sa barangay San Nicolas La Paz kung sa diin duwa ka boarders ang napatay. Wala nakarehistro ang boarding house kung sa diin nagkalamatay ang boarders suno sa BPLD. Sa tinalikdan nga semana, ipasirado ang 30 ka mga boarding house sa distrito sang Labas, 7 sa Mandurriao District kag 3 sa Haro District. Inisandig man sa mando ni Mayor Jerry Petreñas agud nga malikawan ang pareho nga insidente. Suno kay Law, nga ila man ginakontak ang mga boarders nga apektado sang ila pagpasirado. Apang iya mas gina-advise sa mga tig-iya nga magkuha sa mga kinahanglanon nga permiso para makabalik sa operasyon. Ginapahibalo sa National Irrigation Administration Regional Office 6 nga natala na ang pagasiraduhon ang siyam ka mga irrigation system sa palibot sa rehiyon umpisa March 1 hasta April 30. Ang pagsirado sa NIA 6 ang siyam ka mga irrigation systems ang nagatuyo nga mahatagan sang ligwa ang maintenance kag pagtinlo sa mga irigasyon para mangin ready sa bulan sang Mayo o kon pagsugod sang panguma. Suno kay Daniel PP1, Public Relations Officer sa NIA 6, nga tuigan na nga ginahimo ang pagsirado sa mga irigasyon kag may nagakaigo man nga pahibalo sa mga mangunguma antes ini himuon. Bangod sini ginapanugyan ni P1 sa mga mangunguma nga mag-venture anay sa mga tanom nga mabuhi bisan wala sang tubig. Yari ang siyam ka irrigation systems nga siraduhan sang NIA 6 masugod ang March 1. Aklan to Panukayan River Irrigation System, Mambusa River Irrigation System, Sibalom to San Jose Irrigation System, Aganan to Santa Barbara River Irrigation System, Sibalom Tigbawan River Irrigation System, Halaor to Suez River Irrigation System, Barotac Viejo River Irrigation System, Pangiplan River Irrigation System, kag Bago River Irrigation System. Kasunod sang asod-asod nga pagluntad sang sunog ilabi na sa makabukiran sa probinsya sang Iloilo, nagpahanumdum ang Provincial Government Environment and Natural Resources o P-General sa publiko ilabi na ang mga hikers nga dumilian ang paghimo sang campfire kag limitahan ang pagtutod ilabi na subo nga tama kainit sang panahon kag mabaskog ang dapya sang hangin. Ini kasunod man sang nabaton nilang mga insidente sang forest and grass fire sa kabanwahanan sang Igbaraz, Tubungan, Miag-Aw kag San Joaquin. Sa mga hikers naman, ginapangabay ni Peña Florida nga hindi anay maghimo sang campfire sa babaw sang bukid bangod nga mabudlay ini nga sakaon sang Bureau of Fire Protection o kon BFP kag wala man sang ulan nga matapna sang kalayo. Nibaluan halin kay Peña Florida nga may ara sang layi nga nagabawal sa pagsunog sang dahon kag waste materials nga mahimo ipatuman sang tagsa ka local government unit. Ang ginatumod ni Peña Florida among anti-burning law or burning of leaves and waste materials nga nakasaad sa Section 48 Paragraph 3 of the Republic Act 9003 or the Ecological Solid Waste Management Act. Ang tawo nga makitaan nga gabay larsini nga layi pagkapresohon sa isa tubtob 15 ka adlaw kang magbayad sang 300 pesos to 1,000 pesos. Gani hambal ni Peña Florida nga kung masarangan sang LGU kag barangay officials nga mag-hire sang tawo para magbantay sa ila kabukiran, especially sa mga ginakatuan sa mga turista ang manamigid para mas malikawan ang sunog. Kagamoyad to ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka PN May Ladyaw para sa Panay Balita. For more stories, check our website, www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.